Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Abril 8. Pagkagubasang atop sa mga balay, ginakabalakan sa liwat na pagbugas ang abos ang bulkan. Masobra 13 million pesos na balor sa suspected Cebu nakuha sa bayba sa Calatrava. Pulupandan Port fully operational na. Grass fire nagluntad sa kilid sa porsyon sang Kanlaon sininga hapon. Kag sa good vibes, 301 ka mga ido kag kuring na parehistro sa Pet Festival sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, grass fire, nagluntad sa kilid nga porsyon sang Kanlaon sininga hapon. Isa ka grass fire na nagluntad sa eastern side sa Bulkan Kanlaon. Base sa impormasyon gikan sa FIVOX, ang kalayo nagsugod bangod sang superheated ballistic fragments nga ginbuga sang bulkan kaina sang aga sa iya sini nga explosive eruption. Nagamat-amat laptang kalayo sa kilid sang bulkan bangod sini. Wala na dapat sang tao sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa palibot sang bulkan, bangod wala na ginatugutan sang Office of the Civil Defense ang magsulod diri. Sa number 9, 10 million pesos gintalana para sa pagpahimo sang Mambukal Trail. Ang secretary mismo sang Budget and Management ang nagpamuno sang symbolic inauguration sa masobra sa 10 million pesos nga project nga mag-upgrade kag redevelop sang recreational trail sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Inyangin patigay Lunes ang hapon sa provincial capital. Si Secretary Amena Pangandaman ang ginupdanan ng Department of Human Settlements and Urban Development Western Visayas Regional Director Eva Maria Marfil kag Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagtiglawas kay Governor Eugenio Jose Lacson. Ang mga proyekto ang ginpondohan sa idalom sang Local Government Support Fund Green Program. Ang program ang nadisenyo nga magsuporta sa mga beneficiary provinces, cities, and municipalities sa pag-promote sang green public places kag iban pagid nga infrastructure projects nga nagahatag ligwa sa wellness kag active mobility. Ang pag-upgrade kag pag-redevelop sang trail sa sulod sang Mambukal ang nagatuyo nga magpaayo pagid sang eksperyensya sa mga nagabisita diri samtang ginapasiguro man ang safety, kasubong man sustainability kag environmental education. Ang proyekto ang magalakip sang improvements sa mga alagyan, installations ng directional, regulatory kag informational signages, pagtugas ng rest areas nga may basurahan, kag paglakip man sang educational features nga mag-highlight sa mga tanong sa lugar. And they've chosen 11 LGUs here in Region 6, now with NIR. So out of all the 11 LGUs, it was the province of Negros Occidental that was first endorsed to be the most compliant to the parameters or requirements of the Green Deed program, thus the inauguration. So when will the project start? I think it's up to the LGU's timeline because the budget has been downloaded to their budget office. Sa number 8, DSSD Bacolod nagpakig-angot na sa kapulisan para ma-rescue ang ginareklamo nga badyaw nga ginaalagar nagapangharas sa mga pasahero sa jeep. Nag-coordinate ng katapos ng City Anti-Mendicancy Task Force sang DSSD Bacolod agud na ma-rescue ang isa ka lalaki nga badyaw nga ginareklamo nagapangharas sa pila ka mga pasahero sa jeep sa syudad. Nagligad lang nga semana sa makalabot sa atensyon sa pamunuan sa DSSD Bacolod ang ginaalagar pagpanaya sang patalom sang badyaw para makakuha sang limos sa mga pasahero. Ginpahayag ni DSSD Bacolod Head Richelle Verde Prado Manga
nga na-rescue kag napapauli na sadto sang task force amo ang abadyaw nga ginreklamo nagapanghara sa pila ka mga opisina para man makapangayo sang bulig. Gindugang ni Verde Prado Manga nga magapakig-angot sila sa mga operators kag drivers ng jeep agud nga mapaiway ang pagpangayo-kayo sa pila ka mga grupo kag individual sa mga public utility vehicle. Pangita na actually sa team, tapos wala, di man nila yung kakachimpuhan. Pero nag-coordinate man sila with the police para ma-identify. Tapos hambal, tapos ang isa naman ka-staff ng kilala na nila ko, no, kaya na-rescue na nila years ago, kagindulong balik sa Zamboanga. Sa number 7, Granada, nakitaan sa highway sang Kawayan. Nakitaan sang isa ka 8 ka tuig nga batang isa ka Granada nga yara sa National Highway sakop sang sitio Libon, Barangay Tuyong, Banwas sa Kawayan, Domingo sang hapon. Gilayo naman nga ginpalabot sa mga pumuluyo sa Kawayan PNP ang impormasyon, gani nakaresponde gilayon ang kapulisan. Sunod sa PNP, isa nga ginkilala kay alias Alona, kaupod niyang iya 8 ka tuig nga hinaplos sa nagalakat sa kilid sang National Highway sang ila nakita ang hand grenade sa tunga sang dalan. Ginpahibalo sang Kawayan PNP sa Explosive Ordnance Disposal Team sang Philippine Army kag ang EOD team gikan sa 15th Infantry Battalion ang natabo. Gani nagpadulong sila sa lugar para mausisa kag mag-custody sa hand grenade. Sa number 6, BCPO Director Pulisa Colonel Jorestia Coronica nagpaathag nga nag-agi sa legal nga prosesong filing sa complaint sa retired Police General nga involbado sa nagduntad nga pagmungguanay sa Banose. Halos ang gab-ina sa na-file sa retired Police General ang kaso ng reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property batok sa truck driver nga si Romero Estrada matapos sa nagluntad nga pagbungguanay sa Banga LTO Highway sakop sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa Barangay Mansilingan sa Biyernes. Patahag ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica, nag-agi sa legal nga proseso ang pag-file sa reklamo ni retired Police General Lope Lim. Gindugang ni Coronica nga base sa initial nga pagpangusisa sa traffic investigator, nagagwa nga may salabton ang truck driver sa malabot sa iya ginamaneho nga truck ang U-box ng BMW motorcycle sang rider. Ginpatahag man ni Coronica kung nga may pulis nga nagbantay sa driver na nagpaidalom sa hospital arrest antes ini natigayon na nakapiyansa kag nakagwa sa ospital sang Domingo. Based na iya sa investigation, no, nga nakalampuas na iya ang motor, ang Elfia naginalit turn left, that's why nakagip niya to ang buli. May mga reminders na ko na sa ila, kaya hindi ko gusto kabati nga may mga comment nga amo sina ang tao. Kung ma-file ang kaso, bisan sino pa na siya, within the reglementary period, general man na siya, congressman man na siya, o jobless man na siya, no, ultimo siya. Kung siya ang complainant, kag ma-file or seguido siya mag-file sang kaso, we will file the case or the complaint on time. Sa number 5, masobra sa 13 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa buy bust sa Calatrava. Nakuha sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa isa ka 23 anyos naging kilala kay alias Kent sa Barangay Bantayan, Banwas sang Calatrava ang masobra 2 ka kilos ang suspected shabu sa ginpatigay nga buy bust operation Lunes ng gabi. Nakuha sa iyang 2 ka vacuum sealed plastic pack sang suspected shabu nga ginabulubanta may estimated standard value nga 13,600,000 pesos. Ginpangunahan sang PIDEA Region 6 ang operasyon sa bulig sang PIDEA Negros Occidental kag Calatrava PNP. Pasakan sang kaso nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga ang suspect.
Sa number 4, Comelec Negros Power nagtukod sang kasugtanan para mapasiguro ang power supply para sa national and local elections sa Mayo 12. Ang pagtala sang 20 ka mga quick response teams ang Negros Power sa pila ka mga strategic areas sa probinsya ang kabahin sa nakasugtan upod sa Commission on Elections Negros Occidental. Ginpahayag sa tagdumalahan sa Power Distribution Utility nga kabahin sa ila luyag mapasiguro nga manginhilway sa power interruption kag tayuyon ang natalana nga automated national kag local elections sa Mayo. Ginkabig ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga historic ang nahauna nga kasugtanan sa Negros Power kag Comelec sa pagpasiguro sang piniliay. Ang Negros Power ang nagpasalig man nga maga-install sang power generator sa canvassing area sang Comelec Bacolod sa adlaw sang eleksyon. Sa karon ginahingagaw sang utility firm nga matapos ang ginahimo nga inspection kag repair sa mga linya sang kuryente sagwa sa mga polling centers sa probinsya. Sa number 3, Pulupandan Port sa karon ang nag-resume na sang full operation sini. Ang Negros Coastal Terminal Incorporated o NCTI ang sa karon bag-o nga operator sang Pulupandan Port sino kay Engineer Richie Villasana, ang Philippine Ports Authority Division Manager. Patag niya, ang NCTI amo ang nagdaog sa concession agreement kag sila mag-ooperate sini sa masunod nga 15 ka tuig. Ang inauguration na ginpatigayon kay Ines ang agap. Sino kay Villasana, ginapaabot ang foreign vessels kay wala man sang limitation ng puerto, magluwas na lamang sa mga mas dalagko nga draft vessels. Nagakasayuran man karon nga mas dalagko nga mga equipment ang ginapaabot bahin sa loading operation kag cargo handling. Sino kay Villasana, wala sa ro-ro vessel sa puerto kundi mga fast crafts lamang. Para naman sa Pulupandan LGU, ang mga partnership mas nagapaayo sa lokal nga ekonomiya, nag-improve sang transport connectivity, kag nagatuga man sang bag-o nga mga economic opportunities. They'll be introducing the whole package na. They'll be having bigger equipments to come in sa mga loading operations and cargo handling. Oo. Ang mga vessels, yung matong takbo. Ang mga vessels, we're expecting foreign vessels because we don't have limitations except for bigger draft vessels, no. But the current state of the port is sufficient enough to cater international vessels. Ang inang roro from here to Gumaras, Right now we don't have ro-ro for vehicles, but fast craft vessels, small vessels, only passengers, catering passengers. Oo. Ano na niya ang operations ang port sa bang under na niya sa ano sir? Sa Negros Coastal, the cargo handling is Negros Coastal terminals. Oo. Ang bilog na port operation. Ang port operations is sa Negros Coastal Terminals Incorporated because they've won the concession agreement for the next 15 years. Sa number 2, may 6 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nalabutan sang ash fall kasunod sang minor explosive eruption sang bulkan Kanlaon kainas sang aga. Mga pumuluyo ginaabisuhan nga mag-monitor kag magsunod sa panugyan sang ila nga mga LGU. Sino kay Irene Bell Totenia, ang labing apektado sang ash fall amo ang La Carlota City bangod sa direksyon sang hangin. 12 sa 14 ka mga barangay sa La Carlota ang nag-report sang light to heavy ash fall. 17 naman ka mga barangay sa kaiping nga banwa sang Pontevedra ang may report sang light to heavy ash fall. Sino kay Mayor Jose Maria Alonso na panimahuan man ang asupre. 24 ka mga barangay sa Hinigaran apektado man sang ash fall sa report sang PDRRMO. Pila sa mga barangay sa La Castellana, Bago kag San Enrique ang may reported ash fall. Ginabisuhan ng mga residente nga maggamit ng face mask. Sa mga lugar nga may heavy ash fall, mas maayo kung magtener sa mga pulian kag ipaiway ang pagwa sa tagsa ka mga balay. Nagpadala naman sang 12,000 ka mga face mask ang PDRRMO
bilang dugang nga supply sa mga apektado nga LGU. Sa report man sang PDRRMO, ang La Carlota, La Castellana, Pontevedra kag Bago ang nagsuspend sang klase sa tanan nga level. Nag-shift naman gikan sa face-to-face padulo sa modular classes ang Banwa sang Isabela. Halos isa ka oras ang explosive eruption sang Kanlaon na nagsugod 5:51 sang aga kung sa diin 4,000 meters ang kataason sang plume. Suno kay Plutenia, ang mga nakitaan nga nag-aaso-aso sa mga slopes sang bulkan, mga large ballistic fragments na nga nabuga o kun gikan sa bulkan. Temporaryo naman nga ginpaiway ang window para sa mga mangunguma nga makasulod sa 6-kilometer danger zone para kung tani maka-attender sa ilang nga mga pananom. Samtang wala sa karon sa migrant report nga nagduga nga mga evacuees. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan. So far, since ang alert level 3 pa lang tagyapon, so wala pa man sang advice na mag-evacuate ang aton nga mga communities natin dito sa Bago pakadto sa evacuation center. Ang PDC na sa December na yung pag-upot, nakita mo na sila? Do wala siya, sir. Do ashfall lang. I think may aras or some first na lupot. June? Gamay na, June. Sa December wala? Wala. So yun naman gusto. So we advise the public to stay put, stay calm, and monitor. Yes, monitor, give goromis, and then kung ano ang advice ng LGU Manila, given sa gina-assessment sa aton ng mga DRR dito, kung sa aton ng mga response team sa dalom ang ilang community, so as much as possible mamati lang ta sa ilang advice na. Kag sa number 1, liwat nga naglupok ang bulkan Kanlaon kay Ines ang aga. Wala sa mabasog nga sigabong pero tuman kadamo sang abo nga gidbuga sang bulkan gani madamo sang lugar nga apektado. Ang nagkalaguba ang mga atop wala pa nakaayo ginapaabot na nga maguba pagid bangod sang abo. May report si Romeo Subaldo. Amo sini kadamol sang abo nga ginbuga sang bulkan Kanlaon sumugod la 5:51 kainas ang aga. Naglabot sa 4,000 meters ang kataason sang buga sa bulkan nga naglawig sang halos isa ka oras. Antes sini, may nabatsagan nga mga pagtayog sa bulkan ang mga residente. Matapos ang 10 ka minutos, nag-amat-amat na dagdag ang abo. Ang highway pasaka sa barangay San Miguel sa La Carlota City, naga zero visibility kung magsugat anay ang mga salakyan kay nagatapok ang abo. Ang mga salakyan nga nagaparking sa igad sang dalan natabunan sang abo. Ang mga dahon sa mga tanom may mga abo. Pati ang sulod sang health center sa barangay may mga abo naman. Ang mga atop sa mga balay, liwat na naman yung natabunan sang abo. Gani nagalalain ang 78 anyos nga si June Laguyo. Wala pa maislan ang nagkalabuslot niya nga atop sa nagligad nga ashfall, subong nadagdagan na naman sang abo. Galing kay kan, mga tapula, kalabuslot. Ang atop nyo? Nagkalabuslot sa abo? Sa abo? Wala pa na kayo, ari na naman liwat? Ari naman, uy pa kayo, ari naman. Suro sa mga residente, amo-amo lang kataas ang ginbuga nga abo sa bulkan sa paglupok sini sang December 2024. Ang kinalain, kay may mabaskog nga lupok sadto, kagang kaina, wala sila sa minabatian nga lupok. Pero ang mas maayo lang kay tungod, ang mga residente malapit sa bulkan, ang wala pa nakapauli. Nagapabilin sa gihapon sa mga evacuation centers ang mga nagapuyo sa sulod sang 6-kilometer danger zone. Kay isang previous to na iyawan, di kami papanaw sila sa doon malabutan, di kami gabi. Hapon sa naglupok, gabi, di kami nakatapos nga ginpapanaw. At least sila sa buong ato na to sa evacuation. city. Oo. So, dire na lang kami gabantay sa buong. Buwas, magasukat na ang 4 ka bulan nga pagtinir sa mga pumuluyo sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa evacuation centers. Sulod sa kay Pearly Sanson, ang science research specialist ng FIVOX sa La Carlota City, minor explosive eruption ang natabo kainas ang aga. Bisan wala sa may nabatian nga lupok ang mga residente sa La Carlota, may iban nga areas nga may na-report nga nakabati sang daw daguob sa idalom sang duta antes naglupok ang Kanlaon.
sige. At reported nga may May sila napatay. nga rumbling sound. Rumbling. Sa iyak ng bato, sir. Dito. Sa may araman, sa may upper Pantaw. May mga malapit din siya sa crater ni Kanlaon. Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 3 ang bulkan suno sa FIVOX. Panugyan nila sa publiko, tandaan nga basta magbugas ang abo ang bulkan, likawan ang magwa. Kung hindi malikawan, siguraduhon nga magsuksok sang mask kay delikado sa lawas ng tao ang abo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, naglabot sa 301 ka mga hinuptanan nga kuring kag ido ang tigay nga naparehistro sa nga ginpatigayon sa City Veterinary Office ang pet registration sa nahauna nga pet festival sang syudad. Ginsiling ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, pila sa mga nag-apply online ang naisyuhan na sa mga IDs nga sarang nila mapaubrahan sa QR coded tags. Ang pet registration ang ginapatuman sang syudad agud mangin mahapos ang pagpalabot sa City Veterinary Office sa mga programa kasubong na lamang sang vaccination program kag iban pa. Dungan sa pagsaulog sang Pet Festival ang massive dog vaccination program kundiin may 1,499 ka mga ido kag kuring ang nabakunahan sang anti-rabies vaccine sa 7 ka mga barangay. Ginapaabot sa City Vet nga mangin institutional o kung mangin tuigan ang festival nga nangin madinalag-on kag gintambungan sa nga ginatos nga pet owners kag enthusiasts. Is the first time nga ang LGU ang nag-initiate sa isa ka activity para sa pet. Happy kami kaya hindi lang man kami ang nag-benefit, no? Or pati ang mga animal welfare groups kay nakakuha sila mga donations, nakabili sila merchandise kung nakapadap sila mga ito. Kag of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers. Kaya Maricon Songkip Valladores, maing hapon Digicast Negros, kag maing hapon Ma'am Barbara, good afternoon. And Lord, please keep my kababayan in Negros from Mount Kanlaon eruption. Negros Island region keep safe, watching FB live from Fairview, Quezon City. Shout out man kay Jane Natuel. Maying hapon sa imo, Jane. Kay Mirna Garrido Clavel. Good afternoon, Digicast Negros. Watching from Payao, Binalbagan. Kay Halandoni Marcelo. Good afternoon, Digicast Negros. Watching from La Carlota City. Kay Jemima Danoka. Good evening, Digicast. Good evening, ma'am. Good evening, man. Watching from Japan. God bless, Digicast. Kag sa aton nga YouTube. Kay Chris Paduhilaw. Maying hapon, Ma'am Barbara. Maying hapon man sa imo. From Banga, Lutak, Barangay Narawi, Sinigaran. Always gid ko nagalantaw sa inyo program. Halin pa sa TV Patrol pa kamo. Thank you, gid. Maying hapon sa imo. And of course, sa aton nga mga negrense, nga mga kauturan, kita gid na mag-monitor sa balita, mag-keep safe, labi na sa recent activity sang Vulcan Kanlaon. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maying hapon.